Mga pagpanghangkat kag mga kinahanglanon sang nurses sa pagatubang sang global health challenges ginpatpat sa National Annual Convention sang PNA sa Iloilo City. Kakulang sang nurses kag estado sang healthcare system pila lang sa mga luyag hatagan pagtamod sa mga partisipante. Ini ang gintutukan ni John Sala. Malayuman kung ikumpara sa mga nagliligan nga panahon ang healthcare system sang pungsod, apang tuman pakataas ang talaklaron sa mga ginakabig baganihan ang mga nurse. Ini kung basehan ang dapat nga mga estado sang nurses sa Pilipinas. Isa sa ilabalasihan ang nurse-to-patient ratio. Dili sa Western Visayas, ang isa ka nurse ang masobra 50 ka pasyente ang ginatatap. Madamo sang tatapon nga pasyente. Apang manubo pang sweldo. Gani masami ginapili na lang sang bag-o nga nursing graduates nga sa luwasang pungsod magpasimpalad. Initanan ang luyag hatagan sang pagtamod sang Philippine Nurses Association Incorporated sa ila Annual National Convention sa siyudad sang Iloilo. Bisan gamay lang tani, mapag-improve sang ilang mga salaries. And then we have also concerns like ang ilang mga COVID allowances, what do they call that now? Ang iban wala pa mahatag. Okay. Muna man ang ilang ang ginapangayo nga tani mahatag man. Para sa 3,000 ka mga partisipante ang nagpakigbahin face-to-face kag virtually. 16 katuig na nga nurse ang clinical instructor nga si Ana Shalin sang BARM o kunbang sa Moro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Suno sa iya, pangod sa estado sang mga nurses sa Pilipinas, mabudlay nga ihaylo ang mga estudyante nga sabay lumag-abroad, dili na lang sa pungsod magserbisyo. Ayaw kita mag-give up, di tayo binin hulata. Aon bago or on bill na sana maipas. Isa man sa nagpakigbahin sa convention amo si Cheryl nga isa ka infection control nurse sang WVMC. Siya mismo naka-eksperyensya sang tuman kasako sa ospital sang tion sang pandemya. Pero subongan new normal na, ang kakulang sang mga nurse nagapadayon sa gihapon. Matagaan man sang importansya ang aton nga mga nurses kay balaan mo may ara kita ginatawag nga standard supposedly mo. Ang isa ka nurse dapat 12 lang nakabilog nga pasyente ang i-cater niya, no? In award. Kabahin man sa ila ginahinyo ang pagpasaka sang sweldo, mga allowances nga nahatag na kuntani sang madugay na kag ang pagpasara sang Senate Bill No. 17 o kanang Philippine Nursing Act of 2022. Let us pull our forces together so that our sentiments can be heard, so that nursing will have a better future here in the Philippines. Upod kay Romel Porquia, John Sala. 1 Western Visayas.